Sa sini nga ikanapulo kag isa nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ginapamatian naton ang pulong sang Ebanghelyo. Nakita ni Jesus ang kadam-an sang tao kag naluoy gid siya sa ila kay daw ginakapoy sila kag ginapabayan pareho sang mga karnero nga wala sing manugbantay. Nagsiling siya sa iya mga disipulo, malapad ang alanyon, apang jutay ang manug-ani. Gani pangabayan ninyo ang tag-iya sang alanihon nga magpadala sang mga manug-ani sa iya alanihon. Sa kabuhi sang Arkidiocese sang Haro, ang pagtawag sa pagpanibag-o wala gid madula paagi sa PCP2 kag sa ikatlo nga Sinodo sang Haro. Ginapahanumdom kita nga ang tagsa ka pastoral nga pagpanibag-o nagasugod sa pagbag-o sang tagipusoon sang manugbantay. Ang simbahan nagatudlo nga may duha ka paagi sang pagpakigbahin sa pagkapari ni Kristo. Ang komon nga pagkapari sang tanan nga binunyagan kag ang ministerial nga pagkapari sang mga naordinahan. Paagi sa bunyag, tanan kita ginatawag nga maghalad sang kabuhi sa Dios. Magsaksi sang Ebanghelyo kag magpakigbahin sa misyon sang simbahan, katawhan sang Dios. Ining duha ka paagi sang pagkapari nahiusa sa isa ka pagpakigbahin sa pagkapari ni Kristo. Nahiusa kag wala nagbinahin-bahinay. Ang tanan nga naordinahan, una sa tanan, nagpakigambit sa isa ka pagkapari nga napagkit sa marka sang aton bunyag. Gani ang aton mga kaparian ginatawag indi agud mangin labaw sa tanan, kundi agud mangin alagad, mangin maluluyon nga manugbantay, kag mahinigugmaon nga manugtoytoy sa ngalan ni Kristo. Malapad ang alanihon, apang jutay lang ang mga ngani. Ang Arkidiocese sang Haro nga ginalakipan sang bug-os nga probinsya kag syudad sang Iloilo kag Guimaras, nagasakop sang land area nga 5,023 kilometro kwadrado kag nagaalagad sang mga 3,082,540 ka mga Katoliko nga nagarepresentar sang 83.1% sang kabugusan nga populasyon sa sulod sang iya ecclesiastical territory. Ang Arkidiocese may ara sang 95 ka parokya kag isa ka mission parish sa Kenya sa Africa, nga amo ang panguna nga mga pastoral nga komunidad diin ginapatuman ang ebanghelisasyon, katekesis, kabuhi sakramental kag pastoral nga pag-atipan. Suno sa pinakabag-o nga available statistical listing, mayara lamang kita nga 171 ka mga diocesan priests nga nagaalagad sa Arkidiocese sang Haro. Kaupod na diri ang mga retired priests kag mga kaparian nga nagamasakit, kag mga 58 nga mga religious priests nga nagabulig sa aton Arkidiocese. Sa sining dako nga katungdanan, ang tagsa sa aton nga mga nabunyagan ginatawag nga magpakigbahin sa mga hilikoton sang simbahan. Ang misyon sang simbahan indi katungdanan sang pila lamang. Responsibilidad ini sang tanan nga binunyagan.
Gani sa aton pagsaulog sang haro at 75, ginatawag kita tanan nga mangin kabahin, kaupod, kag katuwang. Gani sa sining ikaapat nga Domingo sang aton katekesis, kita padayon nga nagapamalandong sa mga matuod nga istorya kag panaysayon sang aton mga kauturan. Paano ka nagaalagad sa simbahan? As a coordinator, nagatudlo ako sa mga kabataan sa amon nga catechesis. Daso nagatudlo man ako sa adult catechesis kag nagabuli gid ako kasuporta sa amon nga parokya. Ako nag-aalagad sa simbahan, suno lang sa akon nga masarangan. Kahibalo man ko nga ang simbahan subong do kadamo bala sa mga challenges. May pagkabalaka ako sa simbahan, may pagkalangga, may pag-ulikid. So da hindi man ako makapabaya. Matungod kay ang mahal nga Diyos na bugay man sa akong sa madamog mga grasya. So ginatugtuod na lang ang pag-alagad. Ano ang ginhatag sini nga kahulugan sa imo kabuhi? Sa ako na dumduman sa pagtaklad ko sa kabukiran upod sa mga kaparian, bangod sini, gusto ko man ipaambit ang mga pulong sa Diyos sa mga tao nga wala pa nakabati. Nga malipayon kag mas nulundon sa nasugo sa atong Ginoo bilang iyang masumulunod sa iyang binunyagan. Good sila ang ginatawan ako sa mga Diyos ng grasya, and I'm feeling blessed kay gintawan ako sa kahigayonan nga makaserve sa iya. Deep gid nga connection kay God kay man sa almost 13 years ko nga pagserve daw na-feel ko nga ang mga grasya sa mga Diyos ga may kagid nga God to kanaron. Para sa imo, sino ang may responsibilidad sa misyon sang simbahan? Siyempre, ang pari, ang may responsibilidad, ang mga ministry, kag ang mga organisasyon kasimbahan. Agud to nga siyempre, kung dyan sa datanan, mangin manami ang pagdalagan ka parokya, kag ang simbahan, may unity sanda. Sa ako ng tanan yung mga binunyagan, hindi lang na Santo Papa, hindi lang na mga arsobispo, hindi lang na mga pari, kundi ang tanan gid yung mga binunyagan, including na sa amon nga mga laipo. Kita tanan may responsibilidad kay kita tanan ginatawag. Siyempre kita tanan kay man kita tanan mga Katoliko kag kita tanan ginbunyagan. Ginabato na naton daan si Kristo kag dapat sa pagbato naton kay Kristo ginakabuhi man naton si Kristo. Mga utod, dili mahapos ang mga katungdanan sang aton mga pinalangga nga mga kaparian. Aton dumdumon nga ang aton mga kaparian kabahin man sang aton kabuhi. Sila ang nagabunyag sa aton, nagahiwat sang misa para sa aton. Sila kaupod naton sa pagpanglakaton sa kabuhi, kasakit man ukon kalipay. Sila yara sa tion nga kita nagakinahanglan sang pagpatawad sa sakramento sang konpisar kag nagabadli sa aton mga kauturan nga nagabalatian. Sila ang aton katuwang sa mga handom kag tinutuyo. Sila ang mga amay sa parokya, utod kay Kristo kag abyan sa kalisod. Itukod nga sa aton pag-usoy sining banas sang haro at 75. Masambit naton sa tagsa-tagsa. May kay ka, kabahin, kaupod, katuwang, gani, kwidnok, ano nasubong.